Barado nga tubig sa dalan sa barangay Tabuk Subaharo ginareklamo sa mga nagalabay nga residente bangod nagatugas sang kahangawa sa ikaayong lawas. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Wala nagahubas ang tubig sa sinikabahin sang dalan sa isa ka subdivision sa barangay Tabuk Subaharo, Iloilo City. Rason nga nagatugas ang perwisyo sa mga nagalabay nga residente. Malapit duwa na katuig ang antos ang siningasika driver sa mahigko kag marigna nila nga sitwasyon. Nagakabalaka man ini sa masakit nga pwede makuha tungod sa barado nga tubig. Ang pasahero pa nagareklamo maagsikan sa okay kay ito mo mga leptospirosis ang kabataan inuubog na kag dingge breeding sang lamok. Dugang pagid ang kabudlay kung magbubo ang mamunog gaulan. Si Nanay Mel na nga may karinderya, pero wisyo sa iya ang paglabay sa dalan samtang nagabitbit sa mga panakot sa iya ginaluto. Tuod nga may service ka pero gasangyad man gyapon budlay gid sa panginanggawi mo dadlaw nga tanan. Una nga ginapatian sa mga residente nga rason sa pagbarasang tubig ang drainage nga nagdapaw kay wala malimpyuhan kag nagalik ang linya sang tubig. Suno sa punong barangay sang Kubayharo, gindiklag nila ang kanal duwa na kabulan ang nakaligad matapos nakita ng post sa mga residente online. Iniman ang nag-subside. Grabe gid na yang tubig sina nag-alon-alon gid bala. Diri kag natumod sang kapitan, kaamparado nga tubig ang nagikan sa nagalik nga linya sang tubig. Nakita ko ang ilang mga linya sang ila tubig, may mga buho, may mga leakage. Ti sa dalayon bala nga tulo sang ila nga dira, syempre masupot ang tubig da ma-stock dira. Ginpalabot sa news team ang problema sa water distribution utility nga Metro Pacific Iloilo Water. Gilayon nga ginpadulungan sang MPIW ang lugar kag nakig-angot sa punong barangay. Sa ila investigasyon, natukiban niya ang leak ang yara sa linya sa mga konsumidor kag hindi sa ila linya. Buot silingon, responsibilidad sang konsumidor nga kayuhon ang guba nga linya. Kita natin na yung nagkakos ng parang water stagnation doon ay isang leakage. Pero yung leak na ito, nanggagaling siya customer line, hindi siya sa MPIW. Ang leakage, pag nanggagaling siya sa pipe ng Metro Pacific, it's our responsibility and we will fix it. Nagahatag naman sang tactical assistance ang MPIW sa mga konsumidor agud matumod kung kay sino ang nagatumod nga linya sang tubig. Upod Kiromel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.